Hapon sa atong sini mga palangga nga mga tagpalamati. Yes, inyo naman kubus nga lagad si Tita Will. Mamakaupo naman ninyo tubtub-tak na stress. Sa Sabadong edisyon sang This Is My Life. Sa inyo dira mga liliswan sa mga radyo, relax, pulo pa huway, yuhum gamay, tungod daw kompleto na. No, nakapanyagan na, nahitso na ang tanan, inyo mga linabhan tungod weekend, subong siguraduhon gid. Pero nung sudaan nyo da panyaga. Tawi as always, ginayaho, importante niya para sa amon. Kay para hindi kami hindi kami maligaran sang gutom. Importante na para sa amon, di ba la? Oo, sa aton man dira mga kauturan nga nagaupod sa aton, pagi sa ila sini mga radyo sa nahambal na ko na 684 kHz kita nga mag-updinay. Ang ara naman nakaupod live na ang nakaupod iya live sa Action Radio Bacolod pagi, of course, Facebook page ang Action Radio Bacolod. Ara updinay kita tubtub-tak na alas 3 sa siniya nga hapon. Kumusta lang sa inyo dara? Okay lang? Karon kay may chat room kita, di ba? Aton talupang do na inyo dira ang mga messages no sa aton sa ni chat room. Kag magluwas man sina ang aton text hotline nga maara sa ila radio sa mga may cellphone nga hindi naton direkta man nga matamyaw sa kanginan. Net unless nga ra kamo sa aton sa ni text hotline. Padala nyo lang inyo mga greetings sa inyo mga mensahe sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Pero balikan kong amon Facebook page, ang Action Radio Bacolod. Magluwas ang eto, This Is My Life, din ang ginakalingawan tag sa kahapon ara man. Ang nagkalain-lain nga mga public affairs program, paki-like, paki-share, kag mga dalagko nga mga balita nga matipo namon diri sa News Center, kag ang mga balita nga matipon sang amon sini mga field reporters, ang amon sini patrol nga nagalibot sa bugos nga Banwas sang Bacolod. Kag mga matipon man nga mga balita outside Bacolod, nasa probinsya sang Negros Occidental, bugos nga Western Visayas, kanya mo na akuya, kulit gig ko sa mga amo sina nga mga bagay. Adlaw-adlaw ginasulit ina ni Tita Will para hindi ka mo malipat sa pag-share sina sa inyo mga palangga or sa inyo man mga abyan, kapamilya nga ato sa mga malayo nga lugar. Hindi malabutan sang aton pagpangalagad sa kahanginan, pero tungod sa moderno nga teknolohiya sa karon. Pwede nato ni na mapalabot sa ila, di ba? Pagi sa pag-share na, of course, sa ila man mga FB account, kay ila man makitaan ang tanan nga nagakatabo, kag ila man mabatian ang mga balita kag mga matahom nga drama sa Action Radio Bacolod halin sa aga tubtub maghapon. Malingaw man sila ang ila kapungaw, kahidlaw sa ila mga pamilya nga ari diri, huluhagan-hagan sang jutay, di ba? Amo malang na mabulig naton sa iton mga palangga nga nagasakripisyo sa pagpangabudlay sa malayo nga lugar, ilabi na sa iban nga pungsod lamang nga makabulig suporta sa tagsa ka miyembro sa aton pamilya sa adlaw-adlaw nga pagkinahanglan. Ilabi na gyud kon may mga estudyante, may mga ginasuportahan, ay kabalugid na iya si Tita Weya. Pero karon nga adlaw Sabado sa nahambal na naton Setyembre 24, tuig 2022. Ano ho naton, bisan sa pagpugong, hindi gid naton mapunggan ang pagtiyog sang aton orasan, kag siyempre pag-abot sang kagabihon pagkaagalain nga petsa, madasig ang pagligad sang mga inadlaw. So we only have 92 days before Christmas Day. Pero kung maglibot, yes ho, maglibot-libot ka sa pagkagat sang dulom sa itong sineya, palibot, ara naman nagamat-amat ang mga igpat-igpat sang mga Christmas lights. Pala? Oo, ara na naya kag hindi naya malikawan. Bisan ang mga bata nga gagmay
nagamuha mo ginaya, nagaupod gina sa rhythm. But sa ganon sa spark sang Christmas lights, sa mga lights nga igpat-igpat. Of course, diri sa Bacolod, damo kadi makitaan iya nga mga lugar nga madamo sa mga lights nga mga matahom, di ba? Sa mga dalagko nga mga malls, sa mga dalanon, ay ilabi na ko maglagaw na kamo sa New Government Center. Ay atuto ay kay may carnival na dito. Siling nila petutuod gin man tong report, chika lang ni akon pero tuod na iya na. Again, report ni Action Dale Salazar sa Senato nga ay kadamo sang tao diri sa may New Government Center, nagalibot tungod kadamo tong peryahan to na. Makita ninyo dito ang peryahan. Kalitin nyo kay until September 30 lang na nga libre ang ang free entrance na. Ako niya kabataan malipay-lipay na niya si Tita Wilmaya na lipot kag magamay kag manabaw lamang ang aton kalipayan. Ilabi na sa mga pareho ni Tita Will, mga wala nagahuben. Hindi ba lang, yan na ako, tanan na nga wala na kita nagahuben. Kung samtang maamo na gani sila ni Tita Will. Samtang may kusog kita, samtang makatindog pa kita, kag makalakat-lakat, kag makalagaw-lagaw, ay kalitin ninyo, pod sa inyo mga apo, kag sa inyo mga kabataan. Kaya ba, magabot ganing tipoon nga ba, kabudlay. Nama mo na bala, hindi ka na maka-enjoy. Kabudlay na para sa aton mga kabataan sa iban nga miyembro sang aton panimalay sa paghatag sa aton atensyon kay instead nga mag-enjoy sila kung mag-outing hindi na kay mabalikid pa iya sa aton. Mabalikid pa sa mga medyo mabudlayan magtindog, maglakat, magpungko kag magtakang-takang. Amo na siling ko basta may powers go. Don't limit yourself. Explore and enjoy mga young ones. Importante na iya para sa aton, especially nga nagahilapit na ang Christmas, ang New Year. Sila nila tawe, oo, nami man tani, pero kung paminsaron tabala tawe, maglagaw ka lang sa mga balaklan, hindi lang sa mga supermarkets, sa mga malls, di ba? Sa mga supermarkets, kadto ka man sa mga dalagko ng mga merkado diri sa Bacolod, sa mga grocery stores, matalupang dan mo nagidbala. Ang presyo sa mga balaklon, especially as mentioned sa mga balita nga nagaguluwa kag amon man ginadulong sa inyo ining mga pang Noche Buena, Medya Noche nga mga items nga aton gid makitaan sa mga lamesa sa mga may sarang sa pagbakal sina. Ara nagidya paamo kan inang inkan nga all-purpose cream, may ara gina magluwas sa all-purpose cream, di ba? May ara gina sila yang brand kung ano siya nga brand, di ba la? May ara gid yang ang pinakalapuyot gid ara sa Incan. Makibot ka tagpila na? Tagpila ng presyo sobre na 70 pesos. Ay, Diyos ko, mga anak ko. Gaamog ikaw na mo. Napinsaron mo na bala. Ang natay ko nga sa pouch, ay ambaw. Tuanay. Ito mga last year lang, I think, nga mga 30 plus, no? 40 plus. Subong 58 pesos. Amaka, at hindi na ta magsalad, mag-amuning istorya. Amin ang siling ko, ako, nagaplano ka mo sinang mga ginapreparar naton sa maabot nga Pasko, sa maabot nga New Year, sa pagselebrar naton sang Noche Buena, upod sang aton mga palangga na nga miyembro sang aton panimalay, Medya Noche, sa tion sang pag-sugalaw natin sa bagong tuig. Subong pa lang, kung may mga extra, kumulit sa may ara, kamo sobre nga 100 pesos sa inyo sining pagpanindahan, pwede ka mo kabakal dira pasta sa 100 pesos. Ano nga pasta mabakal ninyo? Sila magupupo niya tawe. Ate, kung hindi mo pa napag-considerar, pwede ikaw makabakal isa ka condensed milk. Isa. Pagkadason mo naman nga balik lang inaman nga item. Amat-amat. Dason isa naman abi ka sachet sa nata di coco o kung anong ginagamit mo na ang cream nga ginagamit mo. Kung gusto mo man mag-spaghetti, ang imo sauce nga gamiton, maamat-amat lang kay makibot mabugat kung tingbon mo, di ba la? Kag mang hay-hay kagid kung tingob ang imo pagpang-grocery kung pagkadto sa tsindahan para bakal sang kinahanglanon. Akong ginaunahan ko na nangandaan pahinumdom sa inyo kay Tio nagaligad ang adlaw nagabuhin ang aton countdown. Gusto man ni Tita Will mga bisayn paano sa pinakagamay kag pinakakubos naton nga
masarangan. Kung hindi naton masarangan ang pagpreparar kag pagpakaon sa iton pamilya sa ginatawag nga spaghetti, sang fruit salad, sang macaroni salad, bisan pwede nilang kita iya makapreparar, bisan may pansit lang kita dira. Kanton pwede man, di ba la? Nga ining may saluhan lang aton sa ni pamilya. Right? Pero bisan paano preparar ka na? Kung gani himo ko dalata nga bakante ho, parang kung may extra ko sa allowance ko adlaw-adlaw sa pa akon sini pamasahe, nahulog ko na na kaya nga by November, end of November, buksan mo na. Hala, nakapila na ko galinan. Hindi mo lang niya mapaktan, basta kabalo kagin mag-ipit-ipit. Kaya kuya, gusto ko yan malipayon ang tanan mo pa mo kay na bala. Na, hindi bala. So sa inyo, mga Iloisang Puluyan, sa aton sini mga nagapangita, sa aton mga breadwinner, tatay man, tita or titos, lola kag lolo, pwede na naton iamamat-amat, upod man sa mga kabataan. Mga kabataan, kamo mismo sa inyo kaugalingon, kita man kamo paagi kung paano kamo makasave para pag-abot sang espesyal nga okasyon para sa aton. May magamit kamo kagamay na lang ang aton sini problemahon, may ara man bala nga siling contribute man ikaw na sa mga dapat iya preparahan na ilabi na kung ang mga special occasion during Christmas and New Year, ara dabi mga wedding anniversary ni Papa kag ni Mama, or let's say bisan sino sa ila may ara birthday, di ba? At least bisan mga anak, hindi man sa mga material nga bagay pero sa something nga mapreparar ninyo. Na kung ano dirang mga makita kung wala kita kwarta, ara na siya na nga mahatag kay ti estudyante kita kag bisan ano nga kipi-kipi kag save do wala gid iya mahimo titawil maanong nami man pangita kamo dasang daw ng mga natago nyo ba lang nga mga items nga kung pwede nyo pa man lang ina ma-recycle, ma-develop mo ina into something nga ma-appreciate ni nanay or ni tatay or either sino sa ila, no? Or utod mo man. Amoy na nakiti, hindi man importante yung kwarta subong kundi ano gani ang aton pagpalangga para sa ila, ang aton sinipagpanumdum. The thoughts that count, so no, it's not the amount na but the thoughts kinahanglan gid. Oo. Alaw na 44 Action Radio Philippine Standard Time. Ano naman ang idulong ni Tita Wilma gani karon nga Sabado? Kay ti Sabado nga edisyon. Istorya ko karon sa inyo ang natungod sa ikaayong lawas sa gihapon, no? May ara ko i-share sa inyo nga health and nutrition tips. Ito mga something na nga dapat natin himuon sa aton kaugalingon para nga maging healthy kita, ma-improve na ito na nga itong sininga ikaayong lawas. Kag plus pa, ang masiling na itong health and nutrition tips ang akong sinima-share sa inyo karon. Ano nga mga masustansya, ano nga mga kapuslanan para sa aton ikaayong lawas ang makuha naton sa sina nga bagay. So bantayan naton ina karon, idulong ko ina sa inyo. And then aton man tagsa ka zodiac sign para sa aton tagsa ka horoscope sa karon iya nga adlaw. Nga mo nang ginakalingawan man naton adlaw-adlaw, bantayan nyo man ina kag ibutang kon mas storytelling si tawe karon either sa tunga-tunga or sa last part na sang aton sinipaglingaw sa inyo karon nga hapon natungod naman sa isa ka bulak. Napaniman sir ko hinad wala ko pa na share ang istorya na tungod sang ilang-ilang no na siling kong ilang-ilang bikido ka unique na isang iya bulak. So, ay na, karon atong sinibangin topiko. Masiling naman, ara naman siya. Pero, akong lingaw, magluwas nga, malingaw ako, malingaw man kamo, kag ma-remanage ni Tita We, ang mga istorya sina. Ha? Alauna, 49 Action Radio Philippine Standard Time, at tun anay Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kabalugid kita nga.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal simpur ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasimpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic
Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulog, di ko nag-intra. Di, nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang, kay basi kaluyan si Marga Diyos, kay ikaw mamlang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na, guro, sir, madamo kayo salamat sa inyong maduan ng mga muna, kay Jan Diaz, kag sa tanang ina-invite ko lang, no, na kabay ka kaluyan si Marga Diyos, magkadayon ng inyong programa, kaya hindi lang si Leonagres Laparan ng mga buligan. Ang iba nga kinanglan man, kung magkapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton, paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6-8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines.
Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba niya mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kay may amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo ginabakal simpor ti ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian mo. Pero wala ko ka papasiplatan ko na ni aton sa ni mga greetings dali gid lang. Kadyut lang gid paamo kina bala na mayong hapon tawe gapamati lang kami di kada adlaw Amihan family sang Barangay San Jose Binalbagan, salamat gid. Halin kay Mirna Amihan. Okay, salamat gid Mirna. Kag dira man sa may Binalbagan maayong hapon. Salamat gid sa kay manang Betty Lau dira sa Bugusman nga pamilya. Sa Triple J dira salamat. Wow, Sir Sir Carl Kenneth Cañete. Thank you gid for sending Action Radio Bacolod sang stars. Bo 75 stars. Thank you gid sir. Well appreciated. Na salamat gid. Kag subuman kay Sir Lester Way Benitez. Good afternoon to. Keep safe always. And God bless. Thanks gid sa 100 stars nga ginpadala mo sa Action Radio. Kag syempre man sa mga naka-online natin as always nga naga-like kag naga-share sa aton sa ni okay sa aton sa ni Facebook sa aton sa ni Facebook chat room no Barky Tribe sa imo salamat man. Okay dali gid lang antes ako na magpadayon
Kag antes ko man ihatag ang aton siya tupiko karon nga adlaw na anungod sa aton ikaayong lawas para sa health and nutrition tips naton. Ay dali gid lang kay may nadakpan naman daho. Abi check naton ang aton sa ni Patrol. Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Ako? Oo! Ikaw! Dakop ka! Nadakpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka! Dakop ka! Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Oo! Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Daog ka promo sa Action Radio Bacolod. May nadakpa na ang Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang tagdaog. Bangog nga, dakop ka! Okay. Action Radio. Sino ay hanang nadakpan? I-check na to sa aton linya. Si Action Dale? Action Dale? Si, hindi ko kita. Si Action Zil Minardo. Action din ako sampot sa ngalan ni Zil. Kay Action Zil, kamusta ka? Diin ka? Yes, ako naman, ako dirigid kita sa Baya Fortune, B. Barangay Estefania. So, grabe kay Teddy namon ni Papang Nixon. Pwede nga maladakpan, sa lihidre, sa Maya Fortune B. May nabatian gid kami, no? Hamba ko kay Tita We, ginitingog mo. Bawa? Oo, mayari diri isa ka listener action na Wilma, no nga aton nga nadakpan sa aton sininga pro mga dakop ka, daog ka diri sa Action Radio Bacolod. So, ari si Ma pamangkoton ta siya, Tita Wilma, no. So, mama yung hapon, ano gani pangalan ta? Dimila, Minis. Yes, pila na ang aton edad? 52. 52. Ano Wow. ang aton obra? Sulod balay lang. Sulod balay lang. Ang kay misteryang obra? Shop. Sa shop. Yes, sa shop. Pila kabilog ang kabataan, ma'am? Wala kami bata. Ah, wala bata. Ari, Oo. sa una ko nga bana. Sa una nga bana. Wala bana. Wala bata. Sa ikaduwa, sa una nga bana. Pila kabilog ang bata. Bali, tatlo lang sila. By lucky. Okay, tatlo. Kabataan na nagalit ko na, Dre. Wala. Tapos na. Oh, tapos na ka na ako na. No? So, subong, no? Ano ang makitaan mo, Dre, subong? Sa aton nga papremyo, Dre, ma? Buga, kagkwarta. Kwarta, pila ka pesos na eh? 500. Wow. So, kaginay, hindi siya magpatay niya lang kadaog sa Action Wilman, no? Sino kilala mo ang Dre sa Action Radio? Si Action Rex Canton. Rex Canton. Si Sino? Wilma Sagaton. Wilma. Tita Wilma. Si Tita Wilma. Ang istorya, tapos sabang si Tita Wilma. Yes. Action Wilma, hindi ka na ni pagpadugayan, kaya na-excite na gini si ma'am. Diin ka nga lugar sa liwat, Action Zil? Action Wilma? Diin ka nga lugar, exact location mo? Fortune B, Barangay Estefania. Ah, Patunog, sa radyo ni ma'am, wala man nag-feedback, Tita We. Ga-feedback gamay. Okay, kwento. Kaya para mabatian gid nila Tita We nga nagapamati gid niya sa isang action na radio. So subong, tagtan na ni ang iyang premyo Tita Wilma, no? Ini ang 500 pesos. Salamat. Ano pa yung pamabata ni ma'am? Bugas nga 5 ka kilo, babe. Salamat. Ilawabi kong 5 gid man. Gid niya. Ari pa ang tasa. Cup, okay. Ano ang pangalan ng tasa? Sabi, Ari. Oh. Ano pangalan? Wilma. Aksaladyo. Nakaka-excited si ma'am. Nag-win. Okay. Aksaladyo. Okay, balik na ako. Kung ni ma'am Mila ka nakadaog. Nalipay ko kaya wala kong bugas. Ohoy. Grasyahan ko. May ikaw pasalamatan. Dabog salamat. Kasi ma'am na Tita We. Okay. Overwhelmed sa tago. Oo. Though, unexpected din mo. Sa Action Radio. Mm-mm. So, dako man ang papasalamat sa Tita We sa tansining mga listeners sa ilang pag-suporta sa Action Radio Bacolod. Kag tisubong arena ang price si ma'am na nabato niya. Ano ang aton hinuon sa 500 pesos? Baka
bakal kuni sudan. Kag bugas dugang. Dugang, yang sa bugas no kay may tatlong kabataan kag may bana pa diri. Oh, isang kabataan ka bata wala na bana. Dilian. Ay, so are pa diri. Tulugan pa ko bulabeng. Wala tulugan sa kapamati gid siya gyapon titawe. Mga edad di mo pamati sa Action Radio. Mga edad ko guro mga 13 anyos ang magilap pamatian ko ya. Sa subong 52 years old na siya titawe. Sa radio gyapon ang ginang pamatian. So sa liwat ma'am, congratulations ge. Salamat sa Action Radio. Kabay pa dason ako naman malabayan liwat. Yes, bye. So titawe amo to abang nga tagdaog sa dakop kadaog ka diri sa may Fortune D Barangay Estefania. Ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Congratulations and celebration. Action Radio. Okay, congratulations sa nadakpan ni Action Zil Minardo dito sa Vines and Fortune Town sa Barangay Estefania. Mila Jimenez, no? Congratulations sa imo, Mila Jimenez, 52 years old. Kung swerte mo gid. So, masamay gid sa iya sini nga mga dinala, no? Nga na-overwhelmed gid siya. Kibot ka mo, ay kagapaabot bala, no? Amo na siling naton kamo din na hindi kita mag-expect too much. Mas nami nga basta naga-monitor kamo sa Action Radio matunog kay any moment, any time nga libot ang mga taga-Action Radio kang madakpan ka mo on ang yes so nga naka-on air ka mo on air gitaw nga naga-monitor ka mo sa programa sa Action Radio kibot lang ka mo masiling sila winner ka amo na nga dakop ka daog ikaw na. So sa liwat, congratulations sa iton man dira mga palangga ang mga tagpalamati nga wala pa madakpan, relax lang apaswarte-swarte sa nasiling na naton. Hindi lang magdula paglaom, malawig pa ini nga promo para sa aton. Alas 2:12 na Action Radio Philippine Standard Time. Yes, sa Barky Tribe mayong hapon lang da. Kay Marivic Tingson sa Barangay Masagan na Valladolid mayong hapon lang iba naton ang karon nga greetings, relax lang kamo bala na. Kaysa siniya nga bahin umpisahan na ni Tita Wilma ang aton sinitopiko karon iya nga hapon. Importante gini kayong kisa kita ga pinagusto lang no. Ga pinagusto lang kun anong aton kauno, naga pinagusto lang kun anong makapaayo para sa aton thinking kag assuming nga ay namit na siya mo. Na kung magkaon ka namit na siya. So kaon ta na pero kinahanglan hibalo naton kun ina balang ginakaon naton makatag benepisyo sa atong lawas so kun hindi. So atong topiko karon iya nga Sabado may ara si Tita We nga pila ka mga tips on health and nutrition. Para sa kayong lawas kag sa mga sustansya nga makuha nato na. Una-una gid ang mga ginainom ninyo bala no ninyo hindi mo na pag-include ka galingon mo tinaton limitahan gid naton ang pag-inom sa mga matamis nga mga ilimnon, right? Ina matamis nga mga ilimnon abot nyo na soft drinks number 1, too sweet gid na siya no, mga fruit juices. Ang mga fruit juices na inamalang ara sa pack, inang ginatimple na ito nga powder, kag ang tea pagid or tsaa na. Kay ina, may ara nga tsaa nga may ara bala ginadugang nga artificial sugar. Ina itong nasiplatan ko na sa source na ito. Isa ka American researcher ang nag-prove sina. No? Kaya ang mga matamis nga mga ilimnon sunod sa iya, hindi lamang delikado para sa mga kabataan na ito. Tanan yung mga kabataan na ito, once ginitamis, abog ka namit gid sa ila sinig inom or kaon, di ba? Na ang mga matamis nga mga ilimnon, mga anak, abi ninyo hindi lang delikado para sa mga bata. Sa diin makapatambok ini sa aton mga kabataan kag makahatag pa diferensya sa ila kayong lawas or if not makahatag pa balatian pareho sang diabetes, mataas nga blood pressure,
kag inang non-alcoholic nga fatty liver nga klase sang balatian. Kay mostly ang batsyag sang fatty liver kalabanan kung pala inom ikaw makahulubog nga ilimnon. Pero kung mga matamis nga mga non-alcoholic nga mga ilimnon, makakos man sang fatty liver. Sa mga kabataan na ton, for sure lang tawan ninyo sitwasyon sa mga anak na tundera, na kinahanglan hindi man nga i-zero tagid ang sweets sa ila, for from time to time kontrolon, hindi pagpagustuhan. Ikaduha, ining mga nuts, pakaunon naton sila or kita mismo magkaon sang mga nuts. Damo klase sang mga nuts, di ba? May ada na gani mga mixed nuts subo nga ginabaligya kay nami gidya, no? Mga mani na ini mga beans, mga kasoy nuts, di ba la mga almonds, may ada na ngayon ng mixed nuts na nga na pack. Mas nami nga mo nang kaunon sa aton mga kabataan. Kay ina nga pagkaon ining mga nagkalain-lain nga mga nuts, abi ninyo puno na siya sang nutrisyon. Damo na siya sustansya. May ara na siya damo-damo nga mga protein or protina, may mga fiber, kag may ara pagid nagkalain-lain nga mga vitamins kag minerals. Ti anong mabulig sila makapanubo ina sang kabugaton. Bot silingon makapalose weight sa mga obese naton nga kabataan, sa mga obese nga miyembro sang pamilya, kag makabulig man sa pagtap na sang mga masakit. Let's say pareho sang diabetes kag heart disease. Makabulig kid para sa aton tanan. Isa pa gid magluwasin na. Likawan man ang pagkaon sinang mga ginatawag nga ultra processed foods. Sabaw, damo ginaiya, no? Damo ng mga processed foods nga na tinamit ginaiya. Labi na kung aga magpamahaw, maitlog ka lang parisan sa either tocino, chorizo, ano pagid longganisa, tapa, mga amo na di bala, amo na siya amo na mga pagkaon nga ginatawag processed foods tungod sang iya sini mga additives nga ginabutang dira. Mayara siya mga additives, inang highly refined oil nga ginamix, may of course asin, okay, may mga preservatives para hindi madasig nga mapanos or madasig nga maguba, no? May ara pagin artificial sweeteners. Kita nyo ng artificial sweeteners pagi sa liquid na siya mostly ang artificial sweeteners, pero may mga solids man na kag ginabutangan man nila nga ginabutangan pagid sa artificial color kag artificial iya nga flavoring para maka-attract sa panabor sang consumer, maka-attract sa panulok kag kilabi na kun manamit man ang sabor, di ba la? Pero okay kung sa akon lang gid, pwede man gyro siya talagsa lang, hindi nga permi-permi, baw kun mag-adlaw-adlaw gid. Kag ariba nakakuha sa akon atensyon, masiling hindi mag-inom kape, nami manggali mag-inom kafe pro, no? Pero na-notice na ton bala, ini mga coffee lovers, mas prefer nila ang black coffee. No creams, no sugar. Amo na siya galing pinaka-the best. Na? Hindi gali naton dapat pagkahadlukan ang pag-inom sang kafe. Na? Amo na subong isog na kung mag-inom iya sang kafe. Hindi ginaton pagkahadlukan ang pag-inom sang kafe. Kay nga, may ara siya nga madulot nga mga kaayuhan, may mga health benefits siya para sa itong lawas. Kay may antioxidant siya muna. May antioxidant siya nga makapanami man para sa aton skin, makapalawig man siya sang aton sini nga lifespan sang aton kabuhi, kag makapanubo siya sang tsansa nga makaangkon ikaw sang diabetes. Tingala ko man ang diabetic ko nga kilala palainom sang kape. Basta black coffee, no creams, no sugar. Amo na siyang himuon. Nami pagin na siya sa mga may Parkinson's kag Alzheimer's disease. Kag kung ano pagin nga balatian. Pero hindi man pagpasubrahan, kag paalerto, nagapapisik, iban gapisik pati mata nila kung matamaan sang black coffee, di bala? Pero kinahanglan ang pinaka-ideal nga pag-inom sang black coffee, abi ninyo kinahanglan 3 to 4 cups a day. Pero hindi na siya advisable sa mga babae nga nagabusong kag sa mga kabataan. Parents, batian nyo na ha. Pwede lang na iya sa mga dalagko na, let's say sa mga college students nato na sa tertiary level,
paibabaw, pwede na makagamit. Pero sa inyo, sa mga aspiring mothers, sa mga iloy, nga nagapasuso ng ila baby, hindi advisable sa inyo ang mag-inom sang kafe. Kag sa mga kabataan. So, tandaan naton, nami mag-inom sang kafe basta black. No sugar, no cream. Po kinanglan guro may unod imo tiyan. Kaya ako kon black coffee alone nagapalpitate gid kuya mo no. Kalain kay ako magpalpitate katapos way daw may nagakamang-kamang sa imo sinipanit. So kinahanglan himuon gid naton nga black coffee. Kay gapabangkot man ko na gani ukot naman ko da. Pero kay tiyan mo na nga aton bala, gina-relate taman sa mga kauturan naton nga pwede naton makuhaan na impormasyon sa mga palainom sang kafe. Nga ang blocking ka kaisog-iso. Namit ko no, may nanam ko no. I don't know. Pero tiluhan ko gina one time. Kay galing as experience nga nakainom ko gamay lang gin nga black coffee. Hindi ko yak tulog. Gakisi-kisi niyang dapa-dapa mo, hindi ka gidya katulog. Di ko ni pagkagang epekto sa imo lang ka. Na di something nga mo sina. Pero subungan na balaan na naton, kinanglan mag-inom ka sang black coffee, may unod ang imo tiyan. Okay ha, gets nyo na. May benepisyo sa itong lawas, ang pag-inom sang black coffee. No cream, no sugar. Tandaan nyo gina. Kaya tandaan man na ni Tita We. Danay ta pangape. Kinahanglan, ang mga fatty fish man bala, mga matambok nga mga isda. Kay nga may ara man siya high quality protein. May ara siya dako iyang makuha naton nga kalidad sang protina kag healthy fats nga makuha naton. Pareho sa isda nga salmon. Kaya ang salmon, puno ina siya sang anti-inflammatory omega fatty acids na kag nanari-sari nga mga nutrients. Bisan inang ako nahadlo ko na magkaon na isang tilapia kay siling nila, hindi pwede ko may ginabatsyag ka. Pero ang tambok, ang kwan isang tilapia is na advice man sang doktor. Kinanglang kabalo ka lang maglimpyo, kag kabalo ka lang mag-prepare ina. Para nga mangin mapuslanon para sa imo. Ari pagid, hindi pag-abusuhan ng atong lawas, kinanglan may enough time for rest gid ikaw na magtulog gid ikaw sa husto iya nga oras na kay ang kakulang sang pagtulog resulta magkapataas ang imong insulin resistance. Tandaan nyo kung kulang ka mo sa tulog, tendency is nagasaka ang imong insulin resistance. So, makaguba ina sa imo sa wala ka gana magkaon kag nagapaluya sa imo physical and mental performance na ang kulang sa tulog isa sang pinaka rason sang imo man pagtambok tungod nga kulang ka sang tulog. Ang tendency is ginaganahan ka sa pagkaon. Natisyahan nyo na sa mga tao nga kulang tulog. Nami kaon nga kaon, no? Kung kulang ka sa tulog, na paupok mo sa mga pagkaon, nagadamo man ang imo nga calorie intake sa lawas. Nagadamo man ang fats kag sugar. O kung mga matamis nga pagkaon nga imo sini makaon. So, tendency sa imo is batyagon mo gid ina. Ari pagid, kinanglan may ara kita jutay nga pag-exercise na gamay nga ehersisyo nga masarangan sang lawas mo. Pero kung may ginabatsyag ikaw, kinanglan kabaluman ikaw kung anong nagakadapat lang sa imo iya nga lawas nga magka-ehersisyo ikaw. Na kinahanglan lang gid no? Kag kinanglan you should know kung ano mga bagay nga masarangan sang lawas mong hakwaton, amo lang ginaya kay ang paghakwat sa kasarangan lamang nga bugat suno sa imo ikasarang makabulig sa pagpabaskog sang aton mga muscles. Sang aton sini mga musculo kag nagapanami sang aton body composition. Kay nga makapanami pag na sa metabolic health kag insulin sensitivity naton. Kung maghakwati ka sang sobra sa ikasarang sang imo lawas, ang imo mga muscles, gapala nakit, gapala muhipoy. Hindi ba na notisyahan nyo na sa mga hard worker naton, nga mga kauturan? Yes, nginablang 24, hindi man 24 hours, 12 hours a day nga pagbanat sang ila sining bilog nga lawas, pagbanat sang ilang mga katulanan, kag kaunuran na kinahanglan man
kabaluman kita mag-control sina. Kag kun ano mga pamaagi kinanglan, kabalo ka mo sa mga correct positioning kung paano maghakwat sang isa ka bagay. Uy, ilabi na kung ikaw ha, ikaw nga na, wala na nagahuben ha, mga seniors, mga elders naton, kabalogid ko, pensar lang na nagasiling nga kasarang kuya tita we. But honestly, pensar ta lang yang way gulang. Pero ang lawas ta bisan anong takasiling nga kaya ta, ang lawas ta nagalungo-lungo gid iyan ha. Kag magluwas sina ano na kinahanglan mintinahon gid naton nga hydrated ang atong lawas. Meaning kinahanglan may ara gid kita enough supply sang fluid sa atong lawas. Ha? Inom gid kita tubig kay nga ang pag-inom sang tubig ano gani? Isa sa pinakamanami nga pamaagi para nga mamaintinar nga hydrated ang aton sini lawas. Kag kinahanglan ang pag-inom niya pure water na wala lakot o kung mix kla nga calorie kag sugar na pure water amo na kinanglan nga i-maintain naton sa atong lawas na. Kag isa pag Tita Wilma, hindi gid magpatama kaon ari sa mga mahilig sa mga karne na mahilig kita, let's say ano nga klase sang karne na karne sang manok, karne sang baboy, sheep, karne sang baka, whatever nga karne, ang nami gid man kaunon inang ginaano mo na inang ginasugba, di ba la, ginagrill, kalabanan, kung kisa may ara, nga, ano nga pangluto ang gusto mo, well done, mga amo na siya. Pero mga anak, tandaan nyo lang, hindi gid pagpatamaan kaon sinang mga batok o kung mga sinugba o kung ina mga nasunog o kung ginasunog bala nga pamaagi sa pagluto sang karne na kay abi ninyo sa tutuod suno man sa nakuha naton nga informasyon kag mapuslanon gid para sa aton hindi lang sa akon kundi sa aton tanan. Ang karne isa sa pinaka masustansya nga parte sang pagdiet naton kay may mataas siya nga protein content. Pinakanami gid siya nga kuan sang source sang protein. Ang problema lang gid kung ang pagluto sang karne batok sunog na labi na gid kung isugba na ilabi na gid kung isugba na mga nag-grill bala tigitom-itom ti iban the more nga sunog ay abaw na namitan pagid sila kay kananam kuno. Kung sa bagay, ako hindi ko mahilig sa sunog, pero nga may ara ako sina, pero wala ko na gina-question sa akon kaugalingon. Kaya nga akon para kaon ikaw sa sinug, bay labi nag sunog na klase sang karne, barbecue sa kilid-kilid, abi ninyo, isay na sa mga rason nga makaangkon ikaw sang cancer nga balatian. Kinahanglan limitahan taman ang pagkaon sining mga processed nga mga meat. Inang bacon, kag iban pagin nga mga may preservatives, no? May bacon, ano gini, tocino, chorizo, longganisa, kailain man ang longganisa, lain man ang chorizo mo, di ba, ng mga Chinese bilba, ay abaw sa pagkanamit, gisinay. Kang kisa kinam-kinam ka lang nga panagitlon, nga kung kisa hindi ka gigantos, matisping ka gid, ako ginako ko na. Kay tao lamang bala kita, pero hindi perme. Hindi permi kay kon permi man ano gani ay atakihon kagid kag batsyagon mo gid ina ti kinanglan control himuon tanan. Okay, kag ari pagid ho parang isa pagid nga makabulig sa lawas na itong likawan gid ang pagtulok o kung pagtanaw sa mga masilaw kaayo nga mga bagay o kung natam-an bala sang kasanag sang suga antes kita magtulog. Insakto gid man na, no? Na, kay kung matamaan gani sa nagakadulang imo katuyo. I don't know kung na-experience nyo na, pa-share lang, no? Kung ang imo mata nagatulok sa mga makasililaw nga suga, na ilabi na gid inang blue light, no? Inang blue light wavelength, na inang mga may blue light wavelength nga ina, ay hindi na bala manami. Kay makaguba gid siya sa production sang aton ni sleep hormone melatonin. Ginaguba niya ina. So, hindi ka matulugan. Gani para malikawan o kung mapahagan-hagan inang blue light wavelength, pwede ikaw, kung gusto mo man gihapon, nga expose ikaw sa mo sini nga bagay, may ara ka lang anti-blue light radiation
may ara na sa iban nga mga eyeglasses mo, no? Ilabi na gid kung ikaw nagagamit sang computer. Mas nami ka ho, insakto na kay kung kaisang imo nga doktor sa mata, mas siling nga naga-computer, kagapamangkot, ga-computer, gusto mo butangan tes ang amon ni, di ba la? So, pwede labi na kung nagagamit ikaw computer o kung iban pagin nga mga digital screen. Kung na-expose ikaw dara, mga 30 minutes or more, kinahanglan mo gid inang ginahambal naton nga anti-blue light radiation para hindi maguba ang imo mata kag hindi magpigaw, hindi mag-less ang development or production sang imo nga sleep hormone melatonin kay kun kung maapektuhan ina siya amo na melatonin nga bulig sa dun sa pagpatulog hindi ka gid matulugan to daw no so kinahanglan lang gid so ina dako man nga benepisyo sa aton ikaayong lawas kag manami pagid magkaon kita sang pagkaon nga inang produkto halin sa duta na produkto halin sa duta meaning mga fresh fruits, mga utanon, mga kararuton kay dako ang makuha naton dira nga masustansya nga makuha naton nga nutrisyon makuha naton nga sustansya so pila lamang ina sa mga bagay nga aton man mapaambit sa inyo sa sininga hapon pero hopefully na kabay pa nga ang na-mentionar ni Tita Wilma sa inyo isa-isa makabuligid ina para sa aton ha okay inang aton nga napaambit sa inyo sa sininga hapon inang mga makabig naton nga mga healthy and nutrition tips para sa inyo. Okay, so relax lang ka mo dira kay si Tita Wilma mabalik naman dugay-dugay para sa aton horoscope. Yes, ara lang kay Barky Tribe ay tawe. Okay, si Barry Moses Yulo. Kay Norbing Galicia kag kay China nga always gid nagapamati, na? Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, salamat man mayong hapon tawe ga monitor lang kami di sa may barangay Pandanon DSB kay Georgia Gargasiran man, na? Ara manghapon lang ko sa tanan nga bakulod noon. Happy weekend. Yes, Miss Georgia Gargasiran. Salamat man kag kay Nico Nix mayong hapon lang. Mabalik si Tito Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Okay. Yan, sanis ang aton sa mga naka-online. Daligid lang ha. Sa mga naka-online na ito, hi and hello lang dira. As mentioned ni Tita Wet, thanks for the big hearts, for the love that you send sa Action Radio Bacolod. Harut Fulgencio Susana, ara lang sila. Kag Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon Ma'am Wilma. Please greet John Christopher Brillantes on his 4th birthday today. Na John Christopher Brillantes, happy 4th birthday. Thank you, God bless you. Keep safe you always and more power to ARB. Ma'am, thank you, God. Okay. Family Helia sa Barangay Can Roma, Pontevedra. Madamo gin nga salamat, Tito We. God bless you always, Tita. Yes, thank you also for the prayer and for the hearts that you sent to Action Radio Bacolod. Ma'am Inday Blaza, mayong hapon, salamat gid kay Julie Militado Patrimonio. Good afternoon, Tawe. Araman si Inday Yolanda Katanyag. Hello, mayong hapon. Ga-monitor lang kami di sa Purok San Jose, Barangay Alihis. Madamo gid nga salamat. Aha. Again, kay Sir Ray Flores Baryoga, mayong hapon. Melvin Pinafiel, salamat man kay Jimmy Makawili. Aga-monitor lang sila dira sa May Talisay sa Barangay Katilingban. Barangay Katilingban sa May Talisay City, salamat man kay Delia Liave. Hi, Tito We. Monitor lang ko di sa Charito Heights sa may Barangay Granada. Please greet sa 84 Nians ng Domingo Lexon National High School ara da sa to go. Mayo lang pagpulo pamahaw sa ila. Salamat gito. Inday Blaza, salamat gid. Kay Brenda Kiman. Tita We, ari lang ko ga-monitor di sa imo sa may purok nami 2, Barangay Sumag. Greet lang da si Didang Martinez kag sa iya kabataan Nining Karasukit and family gapanamyaw si JR Palma Kiman.
Good afternoon, Tita Wed. Happy weekend. Present naman kami diri sa Celine Homes. Ang imo mga maukod nga tagpalamati. Si Daithel May Guico, kay Lydia, kay Bibing, kay Jennifer, kay Mercy, kay Grace Maricel, kay Jane Novi Agbayani Paco. Salamat and God bless you and your family. Likewise, Ma'am Virgie, sa inyo maintainaan. Good afternoon, Tito Wed. Keep safe always. Sir Lester Ray Benitez. Thank you, sir. Okay. Bongbong Dipala, Tamyaw Yalang Pamilya Dipala, dire sa Hacienda Manulita, Barangay Payaw, Baynwasang Binalbagan, kag sa amon pinakapalangga nga Mayor Bibot Mirasol, kag sa yasawa sa amon man Vice Mayor Ma'am Mary Ann Mirasol, mayong hapon lang sa inyo. Thank you, kid. Inday Nicel, mayong hapon, Tita Wilma. Salamat man, Inday Nicel. Okay. Action, Wilma, mayong hapon. Lihog lang ko greet sa mga teachers sang EB Magalon National High School. Ilan na binagid sa magulang ko. Si Laika May Canyete, teachers sang EB Magalon National High School. Salamat, gid. Carl Kenneth, thank you, gid ha. Okay. Mayong hapon Inday Wilma, dugay man ko naka-online sa imo. Pero sa radyo, permi kami ga-monitor diri sa Tasoy's Farm. Kay sa Tasoy's Farm, pero sa Ace Barangay Alangilan. Salamat, gid, and God bless you. Ma'am Raquel Villa Puerte. Okay. Enough lang na anay ha. Balikan lang na car ni Tita Wilma. Ang aton mga greetings. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Yes, padayon lang si Tita Wilma. Dali lang, pasugtian na ibalatawi ang atong sining mensay sa atong sining text hotline ayo. Ang kadamo-damo sa ila mamayad ka naman ni karon ho. Ay about 0668 ari ko di Goodyear alihis SV2 the tricycle driver. Dakpaman ko di ay okay lang na siya basi matimingan kagina one of these days. Mayong hapon tawe Silingi mo yung tapon tawe, ask lang kami ti paano na lang tong saka sang pensyon namon. Tawe kay tapos na ang term ni Duterte. Wala na to yan, hindi na ta na mag-expectar sina. Ang ara na lang ato bangon naton ha, kag batunon. Paano diya madakpan kalayo sang binalbagan? Gapamati lang sila kada adlaw. Amihan family sang Barangay San Jose, binalbagan. Mir na amihan. Paano sila kung yung madakpan? Ari lang kami di sa Bacolod. Good afternoon, Tito. Monitor lang ko di. Bago naman promo ninyo, dakop na daog gari ko di monitor lang tani magyan man ko di sa Silay Highway. Salamat gid. Nesang Silay City. 0407 kadamo gid sa mga hopefuls nato na. Okay. Marivic Tingson, salamat gid sa nga mamangkot lang siya ko, no? Dinagali action. Okay. 8815 daw kapila naman ko ni nagsabat sa imo mga palamang ko tayo nun man. Paamo kay nanay. Enough na lang nanay Tita Wilma, ha? Kadtuan nanay naton ang aton sa ni horoscope. Dado hindi na ko ni kay storytelling karon na. Anyway, okay lang na siya. Kay ma-horoscope na si Tita Wilma. But anyway, happy birthday anay sa mga kauturay naton nga sa ulog sang ilang nga kaadlawan karon iya nga adlaw na. Happy birthday sa inyo. Happy birthday kay John Christopher Brillantes. 4th birthday niya subong nga adlaw. Halin kay Ma'am Elizabeth Gamala. Thank you gin ma'am. Paamo kay na bilana. Okay na siya Tito Wilma. Sa iban pagin naton nga mga kauturan paamo kay na nga nagaselebrar sang ila kadlawon karon nga adlaw. Happy birthday to you. Paamo kay na kag sa mga mag-asawa man dira nga naga saulog sang ila wedding anniversary. Happy anniversary sa inyo. Horoscope na kita. Greg si Greg Chris. Hi, Tito Wet, mayong hapon. Dilapin niya. Ay, Teresita, batik-batik, suwala. Mayong hapon, salamat. Relax na da. Bantayin ninyong inyo tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon niya nga adlaw. No? Sabado na. Kag syempre, ari kita sa zodiac sign nga Libra. Ang mga nataw, Setyembre 24 tubtob, Oktobre 23, amoy ng mga Libranian. Libra, ang inyo horoscope na gasiling pamatiin ninyo sa maayo. Ang tentasyon o kung ang pagsulay, mapalapit ginaya sa imo. Gani, dapat himuon mo, likawan mo. Kay nga, kung magpadala-dala ikaw, wasak gid ang pamilya mo. O kung ang anuman nga relasyon mo sa karon. Let's say if you're not yet get married, if you're not yet married, di ba? Maguba gadyang inyo relasyon bilang magnobyahan na o magnobyuhan na. Gani, likaw lang sa tentasyon. Hindi gin magpadala-dala sa mga matamis nga tinaga, tungod mabugat para sa imo karon nga adlaw, ang makahimo sang sala. Halong gid sa mga manugtulin or manugintulin. Okay, Libra, just 14, 31, kag 40, mga masuwati nga numero. Yellow is your lucky color. Katuwang na ito ang mga Scorpio. Ang mga Scorpio, may mga natawag Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, para hindi magdururupol, paamo ka na ba? Para hindi magdururupol ang imo sini nga mga appointments, abi arigluhang imo mga schedules. Di pasuwas ang maayo. Kaya nga, may pagkamalipaton ikaw, nagaulo atake siya. 5-10, 29 kay 33 sa mga maswerte nga numero. Brown is your lucky color. Sagittarius, mga nataon Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21.
Yes, Sagittarius. Sino sa inyo horoscope nagasiling hindi gid ka mo magsalig sa inyo na batyagan? Tungod, medyo mahuyang kag manubo ang inyo ESP o kung ang inyo extrasensory perception for today. Inang mga nagasunlog kag nagapanggarit-garit sa inyo palibot ay i-ignore lang ina. Hindi pagsapakah gubuon lang sinang adlaw mo. Mga maswati nga numero 15, 24, 39 kag 42, red is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn naman amoy ni mga nataw Disyembre 22 tubto Binero 19. Abaw, ang mga Capricornia. Ba, maandar gin uy Sabado subong weekend, ginatamad kayo imo iya, na? Mabatyagan mo ginang katamad karon nga adlaw, nagapasingit ka pa, butsing ganon, irritable ka, gainit ulo mo. Lipot gidya pasensya karon nga adlaw sa mga Capricorn. Ambal sang imo horoscope, pakigbatu para hindi ka mabutang sa trouble. Maswerte nga mga numero 18, 29, 35 kag 43. Blue is your lucky color. Ang mga Aquarius naman, yes, Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18, yes, ang mga Aquarian. Sa impluensya sang panahon, wala sang mangin problema para sa imo Aquarius. Mangin malipayon ikaw kang maga-enjoy ikaw sa pag-upod or pakig-impon sa imo sini mga abyan. Maswati nga mga numero 2, 18, 23 kag 41. Your lucky color is maroon. Una pa lang nangabahin sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope, gani relax lang. Kay Raquel Villafuerte Martinez, mayong hapon inday will madugay man ko naka-online sa imo pero sa radyo permi kami ga-monitor. Diri sa Tasoy's Farm sa Purok sa East Barangay Alangilan. Salamat gid. God bless you. Ma'am Raquel, may damo gid nga salamat. Relax lang. Mabalik pa si Tita Wilma sa mga naka-online. Basahon kong inyo mga greetings. Dugang pagid nga horoscope pagkatapos sang mga ini. Mag-champion, superpower na. Mura siya. Tanggal pa, Max Mancha. Champion. Okay. Dugang. Ubuso na kamuna sa naka-online na. Thank you, Gid. Ma'am Diding Alohamiento. Mayong hapon. Action, Tito Wilma. Manjo Arnejo. Mayong hapon, Action, Tito Wilma. Mag-monitor kami from Jesus Heights, Estefania. Liog lang tamyaw kay Jana Villanueva. Salamat, Gid. Kay Evelyn Sinaon, monitor lang kami Nilani Hulagay, Seng Purok Gaysano Alihis. May damogin nga salamat. Serufino Eregabino, monitor lang Action Wilma. Nadira sa may barangay Handumanan. Mayong hapon lang, sir. Salamat, Gid. Kay Jose Mungcal Turilla, good PM. Monitor live from Binalbagan. Salamat man sa imo. Kay Jean Ignacio, hello Tits, good PM. Still monitoring here at Soberano Compound, Valladolid. Anilignave, perte. Ang mga ginaano nila mo, ginabaliskad balaw. Alinignavi Altea Ivogis. Segovia. Good afternoon, Tawe. God bless and more power to your program. Salamat man. Yourself, Floor. Tawe, and to all the staff of Action Radio Bacolod listening and watching from Victorias. God bless us all. Thank you, Gid. Ourself, Floor. Salamat. Felicia Benzula, salamat man sa flowers na ginapadala mo. May mag-aso si Leon. Always monitor gid ako Purok Tunay Barangay Bata. May mag-aso si Leon. Dira sa Purok Tunay sa may Barangay Bata. Salamat gid mayong hapon. Gina-imagine ko. Di na man ang Purok Tunay. Di na. Be. Way naman sa. Angela Gayundato Castillo, good afternoon, Tito. Monitor lang ko sa radyo. Aga Patuyo sa Bangga Tutong 1, Barangay Falisa. Tamyaw ko, Aryan, Archie, Aryan, Richard, Duday, Elsa, Mando, Madera Store. Diri sa Barangay Abonan. God bless ka
Carmenchus Yason Biboso, salamat gid. Mayong hapon Tita We. Ari lang kami di ka pamati sa imo sa Binalbagan. Greet ko lang bata ko si Joyce, happy birthday. 39 years old na siya from Marilo Varon. Mayong hapon tawe, have a blessed Saturday. Lani Villoga, salamat. Ate Kim Eriman, salamat man. Kag Inday Blaza, silang Inday Blaza. Padago man ko bitaw Happy birthday sa akong bana si Jimmy Morada. Okay, salamat gid. Karon naman relax na nga nay dira. Balikon talang kamo. Ay, kung may time pa. Thank you, kid. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtaw. Antes man ko maghatag sang nabilin nga mga zodiac sign para sa iton horoscope, advance na nga daan. Advance happy birthday para buwas, no? September 25, 2022. Kay Sunday, wala na This Is My Life, di ba? So, happy birthday para buwas kay Action Rex Cantong. Ang amon sa Productions Chief, Action Rex.
Happy birthday sa imo kag amon man news director. Na kabay nga mangin malipayon kag maga-enjoy ka sa imo celebration buwas nga adlaw and may God bless you more. Upod man kay Inday Norma Rosales Inday Norma Hifdi Gonzales. No, happy birthday sa imo Inday Norm. Kag ginatamyaw ka man di gani sa ni Cecil, no? Cecil Batindaan, advance happy birthday. 60 ka na senior ka na gali, boss. Also, happy 60th birthday para boss Inday Norma. Sa iban pagin naton nga mga kauturan nga boss, pagin mag-celebrate sa inyo birthday, in advance, happy birthday sa inyo. Bao, oo nga mga anak. Siling ni Inday Blazaw, padakop man ko di bitawe. Amo na, kati amo ginamay hihihin Inday Blaz. Pamatay minga na. Inday Sharon. Sharon, so gitong dire iya sa may San Enrique sa Barangay Poblasyon. No, mayong hapon da sa inyo tanana. Kag, hindi taman ka mo maisa-isa, pero kabalo na ka muna tanan. Salamat gid sa inyo tanan. Inday Homa Lumina, salamat man. Okay, kay Jimmy Moralda. Happy birthday to you. Today na iya. Na. Kay Eddie Laos, dira mayong hapon. Sige na tawi, tapusan na. Tapuso na ito na ang mga zodiac sign nga nabilin. Pisces na kita. Ang mga Pisces, amoy ning mga nataw, Pebrero 19, tubto Marso 20. Ang mga Pisces, may reward kamo nga mabaton. Inatungod sa mga maayo nga inyo hinimuan. Isa pa, kung may tensyon sa inyo ginaobrahan, hipos ka na lang ya. Hindi ka na magkomento. Paamo kinabilaw. Mas swerte nga mga numero 11, 23, 29, kag 38. Avocado green is your lucky color. Ang mga Aries naman, yes, Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Mga Aries, kung ano man ang matabo, baperti ba, amo ganay mo yan, Druto India, bisan usual ang ginagakatabo sa itong kabuhi adlaw-adlaw. Kinanglan ang mga Aryan, magpakaisog lang, magpakabakod lang, na? Kung nangin magamuman ang life mo sa nakaligad, kaluyan sang Ginoo subong maamat-amat na ina nga magabalik sa normal. Be thankful, Aries. 8, 23, 28, kag 39 ang mga maswerte nga mga numero. Gray is your lucky color. Yes, Taurus. Ang mga Taurus naman, Abril 20, tubto Mayo 20. Kung may nahimo ka nga sa Taurus, hindi ka maghinulsol. Charge it to experience. That's life, kinanglan. Ipahamtang mo lang ang imo pamensaron sa problema. Kag tandaan, ngang tag sa ka-problema, may solusyon. Kay suno sa imo horoscope, may solusyon inang problema mo. Gani, relax. 20, 29, 34, kag 42, ang mga maswati nga numero. Yellow is your lucky color. Gemini. Ang mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Mga Gemini bao do nagalingin ang imo ulo. No, do nagagamong pinsan mo tungod nga nagasalalakot iya ang mga offer nga ginahatag sa imo, no? Dako ang kahigayunan nga makakita kagid sang paagi para nga madugang-dugangan pagidang imo sini income. Mga swerteng mga Gemini sa negosyo, no? 3, just 26, 37, mga maswerteng nga mga numero. Jade green is your lucky color. Kadtuan naman nato na mga Cancer. Ang mga Cancer, mo ini mga natawo, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Yes, Cancer. Kung ano man ang nabatyagan mo, magsalig ka lang. Tungod suno sa imo horoscope, karon nga adlaw mabasko ang imo nga ESP, ang imo extra sensory perception. Kung anong ginapamensar mo, kung anong ginahulag mo, kag himuon mo, dapat na magsalig ka. Kay may kaayuhan gid ka nga makuha dara. Mga maswati nga mga numero 5, 22, 36, kag 39, aquamarine is your lucky color. Yes, Leo. Ang mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Aba, mga Leo, makibot ka sa makita mo. Tungod nga daw, wala ka ginaga-expectar. May isa ka anay insidente nga masulit, nga hindi mo hungod.
hindi ka hindi ka magpatinga na natabo inaliwata. Siguro maayo na. Sa Ace just si 8:22 kag 34, maswerte nga maswerte mo na nga mga numero. And Ruby Red is your lucky color. Impontules Stress, Action Radio Philippine Standard Time, ay tunay 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Amen. Kag may damogin nga salamat sa pagupod sa itong 3 o'clock prayer. Pero may nabilin pa ko nga zodiac sign, dali lang. Ingalitan ko lang na siya. Virgo. No? Kaya ang mga Virgo, check to na Tito Wilma. Yes, Virgo. Ang mga Virgo, Agosto 23, tub Setyembre 23. Okay, Virgo niyan? Na? Sa mga Virgo, kondisyon gidang lawas subong adlaw. Kondisyon ng lawas, mapagsik, handa magatubang sa bisan anuman. Kang mangin malipayon ikaw nga matingala ang mga tao sa palibot mo nga malipayon ka karon nga adlaw, Virgo. Maswati nga mga numero 1, 9, 12, 28. Your lucky color is cream. Wow. So, kabay pa nabatian ninyo kung nalingaw man ka mo sa inyo sin zodiac sign para sa itong horoscope sa karon iya nga weekend. Sabado Setyembre 24 tuig 2022. Hi, Mama Ana Sinoro, yes, Mom. Not feeling well siya, pero ara, nagaupod. God bless you more, Mom. Na? Ma'am Emilia Hipunia, tugid ba? Okay, thank you, gid. But anyway, sa aton wala pa na sa aton sini wala na labutan nga mensahe. Karon iya nga adlaw pasensya na, pero si Tito Wilma wala na sang panahon, dali lang may public service diri. Ang mga homeowners dira sa barangay, sa may barangay. Yes, sa may Pahanukoy Village Homeowners Association, may ara registration nga ginapatigayon karon nga adlaw Setyembre 24 tubwas sa hapon, no? Alauna tubtob alas 5 ina na dira sa may Barangay Activities Center. Ina preparasyon para man sa eleksyon sa Oktobre 2, Sabado man Domingo ina nga adlaw, kag hiwaton alauna tubtob alas 5 sang hapon dira man mismo sa Barangay Activity Center. Kinanglan magpa-register gid ang mga homeowners dira, na? Tiuna sang pagpaalam ni Tita Wilma. Dini sa iton pagpangalagad karon nga hapon sa This Is My Life. Wala man panahon, pero okay gid aton sini Bible verse of the day halin sa Ezekiel chapter 18 verse 3. Repent. Turn away from all your offenses. Then sin will not be your downfall. I can't say goodbye. Happy weekend sa tanan. Sa Lunes na naman kita mag-updenay. Kag happy family day and happy Sunday para buwas. Standby sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung ano